Nagapati si Iloilo City Councilor Nene de la Llana nga nagakaangay lang kay Engineer Roy Pacanan nga i-relieve sa pwesto bilang officer in charge sa Iloilo City District Engineering Office o kon ICDO. Si Pacanan ang nalakip sa 8 ka mga opisyal sa Department of Public Works and Highways nga gin-relieve sa posisyon. Sa interview sang Bombo Radio sa konsehal, iyagin pahayag nga isa ka highly urbanized city ang Iloilo kag hindi nagkakaangay nga butangan ini sang district engineer nga wala nakapasar sa standard o kon qualification standards sang Civil Service Commission. Ginhalimbawa man sang konsehal nga daw kaangay lang nga nagapaobra ka sang balay, apang ang nagaobra sini ang isa ka sastre kag hindi panday, rason nga palpak ang proyekto. Ginatagan man ni De la Llana sang 1 out of 10 nga rating si Pacanan. Bangod sunod sa iya, isa lamang ka proyekto ni Pacanan ang iyang nakita sa syudad sang Iloilo. Mismo ang konsehal man na naghambal sadto kay Pacanan nga mag-resign na lang kung hindi sini mapanindugan ang iyang posisyon bilang head. Bangod hindi sini bangod sa hindi sini pagsapak sa Quadcom hearing angod sa kontrobersyal nga mga proyekto sa syudad. Para sa akon, deserve yan na kay ang syudad sa Iloilo we deserve someone nga kwalipikado. Iloilo City deserves sang kwalipikado kag ang mga proyekto according kay Marcos hindi delayed kag palpak. So dugay na ni dapat natabo. So ang pag-relieve sa iya ko dapat dugay na natabo. Kay one lang gid nga project kay nakita ko palpak kag delay. Tapos iano ya pa na iya igindina niya pa. Tapos defend niya pa pagkatapos subong hindi na siya gali ambal ni DPWH Secretary Vince Sison, hindi siya kwalipikado. Hindi gali kwalipikado ang tao sagad yung di pa obra sa mon proyekto. Tilan to ang wa na kay hindi kwalipikado ang obra. Pras man na bala pa example kung mapaobra ka balay mo, hindi gali panday ang impaobra mo sa street. Yan ang gwa sang balay mo. Pras man na kay Engineer Roy Pacanan, hindi sa gali kwalipikado bilang district engineer. Kinbutang nyo da sa at the expense of the Ilonggo people, at the expense yang kung magbahaya kita yung kalaluoy, tinantab lang sitwasyon ta. Imagine, highly urbanized city ang syudad sang Iloilo, butangan mo sang district engineer nga hindi kwalipikado.